89 anyos nga babae na sapuan nga patay sa sulod sa balay sa La Paz. Biktima, ginapatihan hungod nga ginpatay. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Nagakayaon na sa masapuan sa sulod sang kwarto ang 89 anyos nga babae sa isa ka balay sa subdivision sa La Paz kagabi. Wala naghatag sang pahayag ang hepe sa La Paz Police Station bangod pa dayon pa ang investigasyon sa insidente. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, wala sang pilas nga nakita sa lawas ang biktima. Apang mahimata kuno nga nagpalabot sa impormasyon sa otoridad nga may ginauyatan ini nga pamatuod nga ginpatay ang biktima. Apang bisan ini ang wala man ginpagwas sang kapulisan. Bisan ang mga gwardiya sa lugar, nakibot na lang sila sang mabalitaan nga wala na sang kabuhi ang senior citizen. Sa pagkahibalo sa mga gwardiya sa subdivision, ang nagatinir sa balay ang mga biktima upod ang timbang. Nagpuli ko ng timbang kung matabo. Sa isa lang sa. Ginkatingalaman sa mga gwardiya nga may natabo na nga insidente nga pagpatay sa isa ka homeowner. Palaliban sa mga ini kung sino ang naghimo sang krimen. Every night, robing kami, maupod kami sang Yakali Disco, nga robing guard. Pero kung adlaw, wala kami galin sa amon nga guardhouse. Entrance sa amon kay Gibset ginabantayan. Upod kay Cirilo Landuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.